Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikaridad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman ang mapalangka na mutag palamati region-wide? Mga palagag kita sa Labilin, 45 minutos karong adlaw Biyernes, Friday night, petsa 4. Biyernes naman nga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, atong siri nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, aton siri nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato siri matakadulungan oras sa kagabiyon ng ato siri ka Patrol 2 sakay si Action John Diaz. Back to back sa itong kapiloto nagalibot na sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Bantayan ang pilakabahin sa probinsya sa Negros Occidental. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara sila nga maga-responder. Opdal magita sa News Center sa pagbantay sa update sa balita national, international, balita sa COVID-19, just in report, breaking news, kag flash report, ara si Action ang Defensor. Opdal magita sa ato mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera, back up diri sa ato nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinanda ng News Rin Alagad, ang News Rin ang Korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Labilin, 43 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay,
Hindi na kita mag-usik pasan tiyempo kung mga konbiyernes isa lang kita ka oras. Was-wasan tanang unang balita. Observation report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action John Diaz, na number 2 sa report. John, was-was! Ay, maing gabi ako sa maing gabi sa tutanan ng mga ka-aksyon. Birahon tali, kapila na lang ka minutos. Giliyo? Yani, Dasig lang sa nga mga inoras mo sa Biyernes. Kaya rin matsagan mo do pagbukta mo gulpi, gabi naman. Birahon tali kay gabi na. No? Maing gabi sa tutanan ng mga ka-aksyon do. Nagaloy-loy subong ang maga sa iba. Aton nga mga balaligyan. Kaya tilang alang yung mga pag-Biyernes ni mong, no? No. Naligad lang na nag-uno, gulpiada lang. Pero kung sa iba na yung mga bilin-bilin, ati kay nga gawpes lang, kanami bilis ang Friday night nila. Kon why na ti pulupay mo nung unong lang na ito luton ta naman total plan lang kadlaw na bilid yani. pwede kita ka bawing iba na aksyon erek no libot kis bakulo do sa ako gid kalabanan nga area labi na diri sa NGC pero te kita mo sang taho damo nagapamulya no Tunay-unay, nagapungko sa iban sa may NGC ground. Okay. Kalabanan kay grupo-grupo, aksyon erek. No, may mga slakyan na ganito tambay ho. Ampay ni sa nagabalabrigya, dribla sa mga finger foods, dre. Okay. Puso na subong mong pili-pili. Kailangan galing kay ti, subong may mga lakot na baligya sang mga Indian Mingo na bla. May mga kapayas, mahal mang galing. Pinaka barato, subong ka, amboy may 20 pesos ay. Kada plastic lang na bla, o sus, sa una man saga mo to tag 5, tag 2 pesos lang subong ga saka na gininglanat, makon tag 20 ka pesos na ang isa ka plastic lang. Pero kung naidlaw ka ginagkaon, mangga, ati gulugang tao mo lang ang presyo, madula lang kay idlaw mo ako sunarek. No, may malam, kung gusto mo bakal ka may ara kada arara, ti ara dirahi pamakal dira kay para mabusog ka kada madula man ang imong kaidlaw. Kung may nagid at ipay mo nung anay, ito tulok lang, you know? Kung gusto mo man makakaon, gid bilo bahadok lang, brikas fishball, oh. Pag subong bilo na amaze ko ni Katie Uso, subong niya lang homemade nga fishball na naman. Oo. So una sa mga umauso na mo kay hindi gid uso so una ining ginabakal lang sa mga store mga fishball na nga lagpad. Subong niya uso yung mga homemade. Tikita ko kinadamo gid nagabakal gyapon homemade kay ti mas bahado sa mong na mas barato sa tapos ang Manila kuno masaburan mo gid do fish gid ako no nga ball gid ya amo na tawag siya nga fish ball amo nang iban nga no yoga nila no ti damo man importante mo sila nga gabi iban nga mga maluligyan di sa small stores lang gid action erek buhi man sila makabulubinta man sila ginagagmay ti yawat mara pero kung masulod ka sa NGC ti kung may bit nga bata duwala na kabutang. Kung tabunan mong mata ka bata mo, palang puwason lang sa entrance, pwede gid. Pero kung gamurarat ang mata ka bata mo, hindi ginaguro madula nga magtudlo sa mga lampanganan. Kay ang gabaligya lang panganan, lang ka mga balloons na, mga gawpok-kumpok. Uy, ari gid sa entrance ka NGC, kay isa lang ng entrance na mo, isa man ng exit area. Oo. Kitil lang na ara gid man sila nagapunsok mas gilid. Dapat sila nakabaligya, mga balon ni, mga burador, ati, kung malabayan ka makitaan ka mga kamataan nga ginaupon laga, o nakulitan sa magtudlok ka magkingos, dito hindi ka naguro ka pang hindi, kung may ara-ara ka man lang, ti, amo na, ano nang ngita nga dahil sa tiya, ibang kita ng China, itong ginapaliso, blau, halos lang yung hindi po patulokon sa to, hindi po patulokon mga kamataan mong, sa TJ magirikanan para hindi ka gasto. Kung at least pag-ara na sa sulod, pwede man sila dikto na sa may piyak ka doon hindi hilmonon, hindi man nagalupad-lupad, hindi ka magalang panganan, dra. O ay problema, action, Eric. No? Pero kung may ara, birahiya. Total may ara, man dahil bakal, no? Anyways, action, Eric, sa tumang ka-action, halik kami kayo na sa may barangay Handumanan. Siguro, ginabala ko ito sa Kapitan Kanoy, dress one dumanan, kagang mga official kit anaton kay na, ang dalan pasulod sa dumanan, basib na mat-amat, nila matulutumpukan, lang kamagulo kayo, dra, kay, puro tinagig kabudla, action na rin ka, may porson dra lapit sa may, ano na gani man, iyan na ka quarry, dampe, or mga malaligyaan sa scrap, nga purte, kadalam-dalo, magsunod kang luhod, kagang lubak-lubak, rough road, down, lagko, nga mga bato, kagang mga
ipako ko mga lugag, take lang nga mga sirinto, siguro pwede na ko rin nila mamatamatan. Bisan ang makulod, mga government officials natin dari kon barangay, basi maproposa na rin nila kung makita nila pamagi para matadlong madangdalan. Do kung kaysa advantage man kay para kay nainay ka, pero kay tikadulong nga daan, maginainay ka na pagpadalagan, tiglambatan kay gulpi, kay numihimo mong. So dapat siguro padlungon ng dalanon, kay para safe ko kagabi yun, dugangan ang suga, pagsulod sa dumanan, para kung gabi, at isa nagyapon. Makita mo sa mo sugata, makita mo kung may nagapuro pa lipod sa kilid ng dalan, at least makapangaman ka ng daan. Kaya na makita, pila na ng daan ka mga gintang lutang, lapit-lapit na sa may manukan, dampe, kag sa bodega, sang sining mga, mga feeds, action ereka. Siguro kung mapasaragan ng area, katahom na lanton, pasulod sa area sang barangay, Handumanan, action na Eric, no? Anyway, sa mag-action update ka ron. Anyway, nabatian nyo naman itong shooting incident kayo nagalulukad sa area sa Puroknara, barangay Handumanan, sa San Bacolod, sa rin isang patay sa ring pagpanglutang mag-action ng luntad, sige lamang nga kagabihon. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tataran nga mag-action sa rin kaman nga bahin sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kay Action John Diaz sa third Yabet Observation Report sa Patrol Balikatan na karon sa Action John Diaz sa iya sinibalik kapapalagad sa iya natipon nga mga aksyon balita. Mayong gabi lang dira kamay nagaparok-orok sa kay Dari Pastrana dira sa Barangay 5. Salamat gid Dari Pastrana. Pila na inada ka tuig nga wasak ang dalan diri ang problema wala kita gobyerno nga mga bulag. Sili ni Romel Ixanes. Donald Kabasag dira mayong gabi lang sa City Engineer's Office. La Carlo Tao po yung asawa ya. Si Leia Kabasag. Si Tinina Marhin. Mayong gabi lang kay Rodel Aurelio. Rodel Aurelio. Kay Toto Roger Tori Carion sa Barangay Panokoy. Kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman. Ang mapisan ka Deputy Police Chief sa Station Number 9. Ara kita yung siling partner, ang hepe man sa Station Number 9 nga mapisan, si Police Major John G. Liba. Tarang kapulisan sa Police Station Number 9 dira, mayong gabi lang. Christine Minyes Villalobos, mayong gabi gida. Sabi ako lang asawa ko si Mia Balsumo, ga-monitor subong kada gabi gid, siling ni Simon Lawrence Villarias. Paul Kenneth Rojo, mayong gabi kay Malu Trabilia Katinoy, ara siya ga pa urok-urok gid. Sila ni Liberty Benitino Baldo kag ni Sir Sammy Roger Awing, si John Berto ara sa San Carlos, tamyayo lang si Mira Servano Abiliar family sa Magalion Cadre. Amping mo tanan. Baw amping mo tanan siling ni John Bert. Ayos John Bert. Ging Alib ara sa Villa Estefania sa Division. Mary Grace sa Di Tomas. Tamya ko lang ang batch 95 sa Herbias High School. Alin kay Mary Grace E. D. Tomas. Check tara ang mga aksyon. Balita lagi ka sa to correspondent. Una to si aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Reports. Yari si aksyon Roger Gutib. Line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may kami bisa sa mga aksyon sa Sudad Sangating Action Eric, may isa kabay pa sa operation, ipatigayan sinigid lamang nga hapon na 4:30 na kapahin sa Civil Division, Barangay Zone 2 sa Sudad Sangating, sa dinagid ako, 18 anyos, nangyara sa top number 7 na step second target sa mga katapusan nga kapulisan na in-operate ini sa idalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Eljan District kag ginpatigayon na operation successful ini ginpatigayon sa Station Drug Enforcement Unit. Ang gindakop aksyonerik ni ginamang nga hapon ni ang ginkilala kay Anthony Ket Paras Kiason
18 anyos sa edad, kag residente man sining San Isidro Subdivision, Barangay Zone 2, Siyudad sa Cadiz. Sa diin, nakuhaan ni siya sang isa ka dako gawa nga packing nga suno sa iya. Ang bili ko na ito 1,500 kung ay baligya niya, kag ang duha pagid ka mga bagagmay sa siya nga tag 500 pesos suno sa iya. Ang diliman nga duha tanan ka mga sa siya. So magtotal kung siya yung pampalon, di mga 2,500 dala na sa 5 item. Na-recover man actionary ang isa ka 500 piso bill nga gingamit as by bus money sa station drug enforcement unit kaya ginmakal siya sa Pusurbayan ka pulis. Naginita na ebidensya ko din siya pagkapasakal sa kaso posible sa palabuto na yang Lunes. Ini siya ang ginapaibalo sa krimatarong nga bilang isa sa akusado ka na nakpan sa druga. Di pa inaluman sa physical examination sa mga Cadiz Emergency Clinic. Kag ining suspect na may madamo sa sato nga huben pa. Ang karon yara nagapawayway sa karsel sang Cadiz City Custodial Facility Action Area. May gindakop ang katapos sa kapulisan sa siyudad Singapore sa Cadiz sa isa ka wanted person las 11:40 taknak kaina sa haka. Ang gindakop kini sa bahay isang Gosilo po sa sakop sa Barangay Zone 1. Kilala ka Richard Malihan Yukidok 51 anyos ng edad. Kagili siya ang residente naman sa Bangga Maninggot sa Barangay Dinampaan sila sa Cadiz. Ini ang may kaso sa Amerika ginisyo sa MJCC sa siyudad sa Cadiz yung impirmahan ni Honorable Judge Reynald Quintibella attempted homicide ang silingang kaso na din may yara nga piyansa nga 12,000 pesos kag ang isa pagigakato nag-serve siya among kaso nga estafa na may ara man piyansa nga 6,000 pesos para sa iya siling temporaryo nga kailbayan na nakapet sa September 20 2011 pa na kaso. Sa tapos nga siya gipabaluman siya siling constitutional rights bilang isa ka akusado karoon na naka-detain ba siya sa bayan sa Cadiz City Custodial Facility. Sa katapusan natin nga balita, ining pag-surrender sa isa ka maslutang sa kapulisan sa kay provide nga shotgun kagagin na turnover ini isang isa ka citizen sa bayan sa Barangay Zone 1 las 4:30 sa klase naging lamang nga hapon. Ang among third citizen nga nag-turnover sila mo si Junito Ronia Igabing at 33 anyos edad kag residente sa Propasil sa Barangay Zone 1 Siyudad sa Cadiz. Ini kabahin sa kampanya sa kapulisan sa mga lost firearms. Labi na gining tukhang kontra illegal nga pusil na ginapatigayon sa nga aton sila nga kwarpo sa kapulisan sa bilog nga probinsya kag diri sa Siyudad sa Cadiz kina gin turnover ang mga armas kag yara na karon sa maayo nga kamot sa safety na action ereka. So far na may madulong nga report, balita informasyon direct na diri sa kon nga. Right. Kapamangkot na si Kernel Calixto Mabugat, ano kung size sa sapatos mo? Sapatos? O size sa imutiil. Ang sa sapatos, kung magkinilas, kung gusto ko malukon na sa sapatos ko. Ay, patakos lang, ipatext lang kay Kernel Mabugat, kaya basi padalaan niya kaguro daw duwak bilog, guro ko no? Tibayo, kaya daw guba-guba na niya ako, no? Ingagaw mo lang kuno, kaya basi maalang. Kaya padalaan si salamat Shopee. kita kay Police Colonel Calixto Mabugat. May gabi ka na sa iya, advance Happy New Year sa masunod nga 2023. Amo na tirada. Wala na yato madulong ka report. Balita, informasyon. Dato magkakaso na din naman sa pinasabuton ka sa kamar balita kang serbisyo. Sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, hindi sa aksyon, Roger Gutierrez ng report. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo sa naman kinaksyon Roger Gutierrez live report gikan sa Segundo Distrito. May kapitira kay Elmer Rigula. Kay Idol Kagawad Peter May Noble, tamyaw lang si Nanay Tess si Noble.
Si Madam Pretty kag John Mahilom da, may gabigid ha. Helmond Garbanzos and Family. Sa kay Jocelyn Liboon Dispoho da. Kay Janilo Sanzino. Good evening kagawad, ang gwapo. Baklan mo. May ako maranon. Kagawad, joke lang. Si Elmon Garbanzo sa lakli sa Brussels. Si Tinina Marhin lakli sa Hong Kong. Ga pa urok-urok sa alas 10 to alas 10:20 sa gabi ito. Okay, Hong Kong time. Di sige, ayos dumayo gina. Si Paul Kenneth Rojo, Santa Risa, check attendance lang. Liberty Benitin Ovaldo, ara man siya. Si Harry Quinyosa Hamelo, sa Sumag, may gabigid. Kami ako si Kagawad Idol Tupas. Monitor, Barangay Libacao, Himamaylan City. Alin kay Jana Merel Tupas. Berdandina Layam. May gabigid dira sa imo. Paring na lang sa Tokyo, Japan. May gabigid kay Raquel Di Maala, kay Romila Ocalinas. Ara siya. Babing Lisades. Natamyaran ni Janila Sansino. Emi Di Graciada, may kabigid kay Mary Grace Di Tomas Araman. Pa-check attendance lang. Jana Costa, may gabi. Toto Jana Costa. Susan Sidilio Tabernoda sa Alihis. Susan Bibo kag Bimbo. Uy, sa kay Kuya Romrom Rojo. Kuya, may gabigid rasima. Huwag kita da. Si Kuya Romrom Rojo kag si Kuya Darrell. Sa mga opisyalis kag miyembro sa Bacolod Eagles Club, mayan kagabi. Rodora Villanueva, Disito Regent Pearl Alihis, pa-check lang ang pamilya Villanueva. Rodora kag Eric Villanueva. Ayos! Balos ka report ni Aksyon, Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Yari sa Aksyon, Nelson Pateño, line number 1 sa report. Aksyon Nelson, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi man, kag sa aton sininga mga ka-aksyon, may gabigid, kag mayogid nga pagpamati sa Aksyon Radio. Kag sa aton sininga mga kaingod og silingan, mayong gabi sa inyo tanan. Yes, ang balita, follow-up naton Aksyon Eric sa shooting incident kay nang ginakapadulungan naton dito sa may Barangay Cambayubo. Ang natabo ang insidente dira sa may Purok Binabuyan, Sitio Magkatagak, Barangay Cambayubo, sakop sang Banwasang Calatrava. No, ini siya ang nabukid nga bahin sang sitio kag napalibutan sang katubhan kag humayan kag more or less mga 45 kilometro gikan sa Calatrava proper. Pero magasulod ka dito, duwa ang imo sinilagyan, pwede ka kaagi diri sa may General Luna, agi ka sa may Tubuso, o kung diri ka maagi sa may Marcilo, sa may Bugang ka maagi, kagalusot ka dito sa may Barangay Cambayubo. Sa muni ang dalan nga giagian kaina sa aton sini nga mga nagrespondi nga mga kapulisan, as well ang aton sini nga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office diri sa may Banwasang Calatrava sa pagresponde sa shooting incident nga ng biktima nga gingkilala sa kay Jimmy De La Cruz.
isa ka tapasero 21 anyos soltero kaga temporaryo nga nagapuyo sa nasambit nga sityo kaga ini siya ang residente sang Hacienda Conchita siyudad sang Kabangkalan. Ang balita naton aksyonerek nga ini siya ang isa na kabulan nga nagaobra bilang isa ka tapasero dira sa may sityo Binabuyan sa Cambayubo sang ini siya ang ginkadtuan sang ginaligar apat ka mga armadong lalaki kaga malapit nga ginatero sa iya sining dugan nga gintunaan naman sa iya sining hinali nga kamatayon sang ini siya ang ginadala diri sa may Calatrava District Hospital nga gindeklarar ni Doktora Maria Lina Kahanap nga tinding physician sang among hospital. Ang balita naton action ere kabase sa panaysayon sang iya sining ginaistaran temporaryo dira sa may Cambayubo si Edelyn Gallego nga nagpakilala man nga parinti niya ang napatay action ere kaga ini siya ang nagpahayag nga sang isa na kabulan nga naga-star sa ila ining biktima nga si Jimmy de la Cruz. Kabahin sa iya sining pahayag sa aton sa interview sa area mismo sang dito sa may Purok Binabuyan. Dugay na ni sila diri kanon ay gatapas. Ato na sa Lunes naka-enter dito pa sir. So diri siya sa balay. Kuan bulan. Bulan na. Oh, nya pulit sa to 31 sa December. Oo. Balik sa pagka kuan ng ato Lunes 31. Pero mo pagbalikan niya diri mo na siya tapas. Unsa man na sa nimo? Nagpailam na ako sa nga pamilya sa side sa kong lula. Oo. Nya mo to nga ako sa giyan sa nay diri ko na kay matapos na nay. Ingon po kong aw. Okay ra maguna ko tapas lang ka. Tapas siya sir. Nya mo no ni tabo. Sino man ang ngalan niya? Jimmy de la Cruz. Jimmy de la Cruz. Taga din gina siya. Taga Kabangkalan. Kabangkalan. So mga anong oras ng tabo? Mga alas 8:30. Alas 8:30 sa iningan daw. Nya, may lupok ka muna batian. Nakabati buto sir sa nanatan mi diri. Oo. Pag abot na mi diri, wala ra pud mi sir kay nangarga ra man ang tapasiro. Oo. Nya mo naman to pagka titinbalik mi mo para ko nagpatay. Wala may kabalo nga nagpatay kay nangarga ra man sila sige. Oo. Wala may klibutan nga may patay na di titinbalik patay. Oo. So pangarga ni sila kay na. Oh, aga pa sir. Double kay tani ron. Nawamuto si Edelena Gallego aksyon na Eric ang nagatindog nga parinti niya kag ginaistaran niya dira sa maya sitio Binabuyan. Now, ang hambal kay na sang upod yaman nga mga tapasiro sang aga mga alas sugod sila karga sang tubo sa truck mga alas 6 kaga natapos kaina mga alas 8 pasado kaga igugid lang natapos ang ila sini pagkarga sang tubo dira mismo sa may area nga kung sa diin ining si Jimmy de la Cruz ang nagapanaog sa damyo halin sa babaw sang truck sang ginhulat ini siya sa idalom sang mga suspitsado kag ini siya ang ginatero. Yaring panaysayon sang iya sini kaopdanan dira sa may mismo sa lugar kung sa diin ini siya ginatero si Jimmy de la Cruz ginkilala sa kay Carlos Miguel. Ha? Kamo opdanay? Ha? Nakakarga na kamo? Ha? Ati, ang inyong truck nga ginakargaan na kalakat na. Nya, mga ano oras sa tabo? Ha? Oo. Ini siya. Gasaka na sa gakarga pa sa truck? Karga pa sa truck. Tapos? Pag naon niya, mo naman to. May nakita ka mo tao nga nagtiro sa iya? Okay, dare man, doon man siya. Ginduol siya. Pila ka bilog? 4 ka buok. 4 ka buok. Ano ila itsura? May kapanto mo itsura, kintunto
Buang may dito ko truck babaw mo. Okay. Sa sinupod niya dire pagtiro siya. Dano mo. Kami dire naman dito siya linaw na siguna pero dito mis truck tanan ba. Din ang truck niyo mga Tanan to parking linaw. dira. So ginpadula lang siya ni sa ano. Oo. Tapos gintiro na mga unsa nga ano ang nagtiro unsa pagkilala nila. Hindi mo to. Ha? Hindi ko sila. Wala may kinarti nga unsa pa. Unsa may sulti nila pag umantiro. Orto mo MP. Tiro nila, tiro niya. Tapos isa ra ka buto? Lima or buto. 5 ka buto. Wala na sa kadagan. Wala mo tidagan kay pag nao man ganyan sa dam niya. So miningalin pa na sa truck. Gikan na sa truck. Nyo ang truck nga ginkarga nyo din naman. Kanan, guwa na. Aning gawa na. Kubang sa balamaw. When mo mika. Ano? So mo to action na Eric ang panaysayon ni Carlos Miguel, Oo. ang isa sa tapasiro man nga ara sa babaw sang truck sang nakita ya ang insidente sa pagtiro sa kay Jimmy De La Cruz ka nagapanaog sa may Damyo Action Eric. Actually malapit gid lang, mga isa lang kadupa ang distansya sang biktima kag sang nagtiro. Kagati ang kumbasihan naton ang panaysayon ni Carlos Miguel, nagpakilala nga mga katapos ang NPA ang mga armado. So iyan ay panaysayon, no? Kamo panikaron ang ginaimbestigaran sa aton sining kapulisan kaya wala siya malang to ang nagambal actually kagati ang iban dito sa palibot niya kagang iban niya man nga grupo nga nakabati amo man na ang inahambal nila ang mga armado nga mga lalaki. So nakuha sa crime scene amo ni ang isa ka fired cartridge sang M16 rifle, isa ka fired cartridge sang caliber pistol nga nakuha sa aton sini nga mga kapulisan kaina dito mismo sa may crime scene sa may Purok Binabuyan na sitio Magkatagak, Barangay Cambayubo, sakop sa Banwasang Calatrava. So muna action direct ang aton sini pila ka mga madulong sa karon nga gabi impormasyon kabalita gikan diri sa may Banwasang Calatrava. Ka-action nyo Nelson pati nyo nagasiling mga ka-action din kaman sa Pinas labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Nelson Pateño live report gikan sa 1st District. Follow up to sa gintiro sa ginaligar NPA. Ang nagtiro to napakilala ng NPA dito sa may area ni Action Nelson Pateño sa Banwasang Calatrava. May gabi nila kay Madam Oyen Colmenares. Tamiyaw man ni Ibonibot Sir iya sining brother-in-law sa New Zealand, si Mr. Raul Noble. Kay kumari ko Jennifer Dislati dira kay Nina Litoy, Rodora Villanueva, ara man siya sa Alhis, John Bailoses, tamiyaw lang si Mama Ani, Ricky, Carlo, Christian Bailoses family sa Abada Sky. Lalit Paktis sa Singapore ga lantaw sa saton. Kami ako ng bata ko, John Ray, John Paul, Pamilya Britanya sa Barangay Concepcion, Talisay City. Alin kay Jing Britanya. Salot na sa report ni Action Arlo Tikar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa number 3 sa Action Arlo Tikar sa report. Action Arlo, may gabi, please kami. Action Eric, isa ka persona ang ginaristar ini sa Manapla Municipal Police Station mga takna alas 4:30 sing hapon dira sa may barangay proper sang barangay Torto sa Banwasang Manapla. Ang suspect Action Eric ang ginkilala ini
sakay Mark Concon e Buenaflor, 39 anyos ang edad, may kalibin partner, kag pumuluyo sang nahinambitan nga lugar diin inisya ang nadakpan pinagi sa isa ka joint operation batok sa mga wanted nga mga persona nga pumuluyo sa banwa sang Manapla. Ang mga katapo sang Regional Mobile Force Battalion Region 6 kag ang Manapla Municipal Police Station amo ang nag-arestar sa suspect pinaagi man sa isa ka warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Rangel Anotado Perez, ang presiding judge sang Manapla Circuit Trial Court 6 Judicial Region sang Enrique B. Magaluna nga napitsahan May 31, 2021. Ang nasambit nga kaso nga may numero 4961-M nga amo ang anti-gambling law sang Presidential Decree 1602 ang nagarikirer ini sa suspect nga magbayad sang 30,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan, samtang ang suspect sa karon yara na detain sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Para sa Action Night Patrol Program, report from Manapla Municipal Police Station. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action Arlo Ticar. Alin sa area sang 3rd District, may gabi dira sa Kaindayo ni Bilaonga and the family dira sa aning sa barangay Pahanokoy nagapaurok-urok ito. Pamati diri sa inyo para tuntunan. Tamya ko lang si SP Bandoy Banduho. Ang panamyaw lang kay Boyet Ristar. Balik kita, pagbalik na ito, balik ka report action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato palaga this time balikat ato sa Patrol 2 final report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon John Diaz sa balik report. Aksyon John, tus ka back. Action Eric na yun, generally peaceful ang unang adlaw sa pagbatigayon sa bar examination diri sa University of St. LaSalle, Bacolod, sa LaSalle Avenue, Barangay Villamonte, Salad sa Bacolod. Action Eric. So, okay, BCPO spokesperson, Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, nga ang kapulisan ang nagpabili ng malin kainas ang kagahon tuptob sini nga kagabihon sa natapos abiyang unang adlaw sa bar exam. Naibaluan Aksyon Eric nga 71 tanan ka mga police personnel sang BCPO ang ginpamta kung gin-deploy dira mismo sa palibot kag resulod sang USLS agod mapasiguro ang seguridad ilabi na samtang nagpadayon ang examination Aksyon Eric. Naibaluan 49 tanan ka mga police ang ginassign sa palibot sang area samtang mayara naman na 11 nga nagatiner sa sulod sang ining lugar mismo kag may ara 19 Aksyon Eric kamo man ang nagakandak sang o naga-standby so sa mation may kinahanglanon sa police assistance kung ano man mga incidente nga wala gina lauman magatabo aksyon ni Eric.
Pero ang masulusobra, 100% taman ka mga individual nga nagkandak ako nagpa-idalom sa examination na tawhay man, kagula man sa mga untoward incidents nga nagluntad kainda. So magabalik ini sila aksyon na rin sa mabot nga Domingo o ikaduhang adlaw sa bar exam. Amo man gyapon ang in policy sini nga dra mismo sa may CL Avenue, CL Monterribano Avenue nga sakop sang Lasal o mali nila 2 ang kagauntog to balas 7 isang gabi nga sarad-ana na aksyon na rin para nga masiguro nilang 200 meters nga distansya nga na-implementar at tarang mga policy. Samtang along Lasal Avenue naman, half lane ang sarado, mali na alas 12, sang ako na 3 ang kagahon to balas 8 sang kagabihon, Aksyon, Erika. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Ganagasiling sa tutaran ng mga ka-aksyon sa ring nga bahing sa Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod Action, Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Kabuusan ka pagpalagad sa Action Night Patrol. Viernes edisyon. Balik ini buwan Sabado. Ato sila nga mapatrol. Unit Reporters in Action nga napalagad. Kano gabi. Action Arlo Ticar. Action Nelson Pateño. Action Roger Gutib. John Diaz. Back-to-back sa tapong mga piloto. Action Ninyo. Bugina sa Patrol 2. News Center. Action Al Defensor. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Christian James Binaras. Transmitter Control Tower, Barangay Talong sila sang bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang iwalagat ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, sa nagasiling at Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpakamuyo. Sa iyo pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa tika mga bahay sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita oras aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.